Sa number 3, wala ginapaabot kay nasang aga ang pag-file sang COC ni Anay Negros Occidental Vice Governor Miranda Lim-ao Alvarez sa pagkaalkalde sang Kabankalan City. Sunod sa COMELEC, nag-file siya bilang independent. Kaya naman sang aga, nag-file para sa iyang re-election bid si Mayor Benji Miranda. Mangin busy alkalde niyang iasawa nga si Divina Miranda. Nag-file sila sa full slate. Antes pa man ang Miranda, nag-file sang COC ang Zayco tandem nga si Anay Mayor Isidro Zayco bilang alkalde kag Vice Mayor si Miguel Zayco nga magapa-re-elect. May isa pagid nga nag-file man sa pagka-mayor sa Kabankalan naging kilala kay John Cordero. May isa pagid nga nag-file man sang COC bilang alkalde sang Kabankalan naging kilala kay Elizer Duron. Nag-file man sang COC sa pagka-vice alkalde sang October 7 si Alice Marie Zayco Gomez nga makit-an sa litrato nga ginupdan ni Alvarez. Sa piyakabahin, tigayo naman nga naka-file sa iya COC si Councilor Añejo Nicor bilang mayor sa La Castellana. Kag vice mayor naman si Mayor Rumayla Nicor Manggilimutan. Sa Isabela naman, nag-file COC bilang alkalde si Miguel Angelo Yulo nga anak ni Congressman Dino Yulo kag upod anay si Anay Vice Mayor Renato Malabor Jr. Nag-file man si Vice Mayor Juan Miguel Montilla bilang alkalde sang Banwa kag ang iya iloy nga si Mayor Irene Montilla bilang Vice Mayor naman. Sa La Carlota City, naka-file man para sa iyang re-election bid si Mayor Rex Salandoon upod ang iyang bilog na slate. Sa Mamaylan City, nag-file man kaina si Mayor Raymond Tongson sang iyang COC para sa iyang re-election bid.